Sa kapaang sang panahon karon hindi mapaiway ang pagluntad sang emerhensya ilabi na sa mga lugar nga ginadugukan sang tao. Sa mga sitwasyon, may mabulig kayhan, isa ka nursing student ang wala sang pagduwa-duwa nga nag-rescue sa isa ka persona nga nalipong sa tunga sing isa ka event. Aton siya nga kinalahon sa sining episode sang Baganihan. Pebrero 11 sa naglantaw sang cosplay event ang second-year nursing student nga si Mernel Poblador sa ginsaulog nga Bacolodjat Festival sa North Capitol Road. Kaupod niyang iyang mga abyan sa mga tumalanaw nga nagdagsa sa amo nga show. Pero nakuha ang atensyon ni Mernel sang iya makitaan ang isa ka lalaki nga natumba sa tunga sa mga tumalanaw. Istorya ni Mernel, nakita niya ang kabalaka sa mga himata kakopdanan sa natumba nga lalaki. Gani gikan siya ginatindugan, nagpalapit siya agud ma-assess ang sitwasyon sang nalipo nga pasyente. Tubtob nga nagtanyag na siya sang bulig sa tuyo nga ma-rescue ang pasyente nga yara sa emerhensya. Actually naka-flat sa mutya mo tigi pa size ko sa kay kabula na ibuwa na siya ba tigi pa size ko sa. Pero ang bula hindi matulon, mapakaidel yan. Tapos okay naman sa kanya wala kay ginawa sa. Okay na to sa no? Actually ko nang masakit magid sa nagaw lang sa tapos alright! Diin ka sa natabo. Bacolod City! Aday ka? Good Ano ka na ka-year? Magandang hapon po sa ating Sanay ka pag-school? And of course, ladies and gentlemen, girls and boys, Nga man ito from here, nag-jump ka dito to help out. into the whimsical world of our Mastinmania and our Gilayon man nga nagresponde ang mga pulis kag mga personnel sang Festival Organizing Committee para makontrol ang crowd. Samtang masako nga ginatipan ni Mernel ang pasyente, hindi madula ang kahangawa ni Gina Sase sa iya nga manghod. Hindi mahimo si Gina samtang ginapaypaya ng iya utod. Istorya ni Gina, gikan sa La Carlota City, namasyar sa ila ang ilang manghod nga 37 anyos kag ginagad lagaw sa Bacolodjat Festival. Dugang pa ni Gina nga ang iya utod ang na-diagnose na sadto nga may brain tumor. Wala lang madugay kay gilayon man nga nag-inabot ng katapo sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa pagpanguna sang rescue team leader nga si Chris Gubaton, ila liwat na gin-assess ang kondisyon sang pasyente. Ila man ginhinyo ang assistance ni Mernel. So far okay naman siya. Mernel, no siya ko no? Likod, pero naman gano'n mag-seizure. Kag, Nagpass out sa kagalit. Matapos nga napadapatan sang first aid ang pasyente, amat-amat siya nga naampawan. Gindalaman siya sa ambulansya para maobserbahan hasta nga naka-fully recovered. Semi unconscious. conscious naman siya. Mind niya ba? Grabe ko daw sa init, no? Posible sa init siya. Labi ang pagpasalamat ng Gina nga sa bulig sa mga rescuer ilabi na sa kay Mernel, tigayon nga nakaluwas ang iya manghod sa kritikal nga kondisyon. Para kay Mernel, hindi niya mabatas ang magtanaw lang sa tion sang emerhensya. Bilang isa ka volunteer, nagapati siya nga madamo upang maikasarang nga magbulig sa nagakinhanglan kag makahatag inspirasyon sa iban. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.